Kun nga gintukod ang panhaw, nga ginasaulog naton sa santos nga misa, ini nga adlaw kapiyastahan sang Eucharistia. Subong man angot sa sining selebrasyon, ginasaulog naton ang pagkapari, kay ang pagkapari gintukod upod sa Eucharistia. Kay ang Eucharistia amo ang una kag importante nga rason kun nga gintukod ang pagkapari. Ini nga adlaw kapiyastahan man sang pagkapari. Sa katapusan sa sulod sining pagsaulog, ginadumdum naton ang paghatag sang bag-o nga sugo. Ang sugo sang Ginoo sa paghigugma ag pag-alagad nga ginapakita dira sa paghugas sang tiil. Ini nagapadumdum sa aton sang panghangkat sang aton Ginoo sa paghigugma kag sa pag-alagad sa isa kag isa. Kay paagi lamang diri nga kita makilala nga magintutun-an niya. Sa sining misa sa bahin sang pagkanta sang himaya, ang mga lingganay ginabagting sa pagdayaw sa Dios tungod sang iya presensya sa Eucharistia. Dayon ang mga lingganay indi na pagbagtingon tubtub sa Sabado Santo, sa Bihilya sang Paskwa, kay magasugod man sa sining nga misa ang aton hipos nga pagpamalandong sang kasakit sang aton Ginoo sa pagluwas sa aton. Pagkatapos ang pangamuyo sa tapos ang pagkalawat, ang Santisimo ginasaylo sa solemne nga paagi sa isa ka lugar sa simbahan, sa diin ini pagasimbahon siya sing pinasahi. Kag-amo man ini ang pagsugod sang aton pagpulaw sa pagpangamuyo upod kay Kristo sa tanuman sang Getsemani. Mga utod kita tanan ginahangkat sa pagpamalandong kag sa pagpasalamat sining dako nga paghigugma sang aton Ginoo sa pagluwas sa aton sang iya padayon nga pag-upod sa aton sa Eucharistia kag sang iya makaluluwas nga kasuguan sa pag-alagad kag sa paghigugma. Magtindog ang tanan. Wala na sing paghigugma nga sa sini ang mas labaw pa. Kabuhi nga igahalat para sa iya mga abyan. Sa
asim paghigugma nga sa siniyang mas labaw pa kabuhi nga igahalat para sa iya mga abyan. Mahimaya kita sa krus, sa ating Ginoong Jesus. Siya ang nagluwas sa atin, ang kabuhi ka, ang kapanhaw natin. Mahimaya kita sa krus, sa ating Ginoong Jesus. Kay paagi sa iyang naguma, iluwas, iniluan kita. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, ag sa Espiritu Santo, Amen. ang pagiday tiara sa inyo. Magyaraman sa imo. Mga utod, kilalahon nato ang aton mga sala. Agud ka mangintakus kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo. Nagakumpisar ako sa Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa una-una, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga angeles kag mga santos, ag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Diyos. Kabay nga maluoy sa aton ang Diyos nga magagagahom sa tanan, ag sa napatawad na ang aton mga sala. Tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi, nga wala sing katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kaitaasan.
mangamuyo kita. O Diyos nga mo namay, tamda kami nga nagatilipon karon nga hapon, sa pagsaulog sang katapusan nga panihapon, sang imubugtong anak, sang madali na lang siya mapatay. Iyagin bilin sa imo simbahan ning bago ka walay katapusan nga sakripisyo, kagining bangkete nga mo ang pagkalawat, subong timan sa iyang pagigugma samon, itugot nga bagi sa iyong Eucharistia, madangat namon ang kabubunan sang pagigugma kag sang kabuhi. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesu Kristo yung anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagariupod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos, sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Maglingkod ang tanan. Ang pagbasa gikan sa libro sang Exodo. Sadto nga mga inadlaw, ang Ginoo nagsiling kay Moises kag kay Aaron didto sa kadutaan sang Ehipto. Ini nga bulan amo ang nangin nahauna nga bulan sang tuig para sa inyo. Ipaibalo ninyo sa bugos nga katilingban sang Israel na sa ikanapulo nga adlaw sini nga bulan, ang tagsa katawo magpili sang isa ka kordero o kuntinday nga kanding para sa iya panimalay. Isa ka sapat para sa isa ka panimalay. Kung ang isa ka panimalay tama ka jutay nga hindi makaurot sang isa ka bilog, siya kagang iya kaingod suno sa ila kadamuon, magtingog, kag magkuha sang isa ka kordero o kuntinday nga kanding. Paturon ninyo kung pila ka tawo ang makakaon sang isa ka bilog, suno sa pagbana-bana ninyo nga makakaon sang isa ka tawo. Kinahanglan ang kordero o kun kanding, wala sing depekto. Isa ka lalaki, nga isa pa lang kanapulo kag apat nga adlaw sang bulan. Kag sa sini nga adlaw, kag bukuton ninyo ang kanding, bukuton ninyo ini, kag sa sini nga adlaw, ang bugos nga Israel, mag-ihaw sini sa kahaponanon. Dayon, magakuha sila sing dugo, kag ipalhit nila ini sa mga bakwalan sang puwerta, kag sa ibabaw sang puwertahan, sang mga balay sa diin, pagakaunon nila ang kordero o kun kanding. Sa sina nga gabi, litsunon nila ini, kag kaunon nila upod sa tinapay nga wala sing libadora, kag sa mapait nga mga tanom. Sa inyo pagkaon sini, magwagkos kamo sang inyo mga hawak, kag magsuksok sang inyo mga sandalyas, kag maguyat kamo sang inyo mga sungkod, kag kauna ninyo ini sang dali-dali. Amo ini ang piyesta sang Paskwa sang Ginoo. Sa sinagid nga gabi, magaagi ako sa duta sang Ehipto, kag pamatyon ko ang tagsa ka lalaki nga panganay sa duta, sang mga tawo kag sang mga kahayupan. Silutan ko ang tanan nga mga Diyos sang Ehipto. Ako amo ang Ginoo. Ang dugo amo ang tanda sa mga balay nga inyo ginapuy-an. Kung makita ko ang dugo sa inyo mga balay, magaligad lang ako sa inyo,
kag ang kalaglagan tungod sa nga akon pagsilot sa duta sang Ehipto, hindi makalambot sa inyo. Ini nga adlaw, inyo gid pagadumdumon. Dapat ninyo ini sa ulugon, subong isa ka piyesta sa Ginoo. Dapat ninyo ini sa ulugon, tuig-tuig, subong piyesta sa tanan nga mga kaliwatan nga palaabuton. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Ang santos nga kalis aton kinabendisyonan, isa ka pakikampi sa dugo ni Kristo. Ang santos nga kalis aton kinabendisyonan, isa ka pakikampi sa dugo ni Kristo. Ano palang mahatag ko sa Ginoo, tungod sang tanan niya nga kayo sa akon. Makadala ko singhalat nga ilimnon sa Ginoo, sa pagpasalamat sa iya sang pagluwas niya sa akon. Ang santos nga kalis aton kinabendisyonan, isa ka pakikampi sa dugo ni Kristo. Tawano kasakit para sa Ginoo, kung nang isa sang iya mga tawo mapatay. Kinalagad ko ikaw, subong sang ginhimo sang ako niloy. Kinhilway mo ako. Ang santos nga kalis aton kinabendisyonan, isa ka pakikampi sa dugo ni Kristo. Makadulot ako sa imo sa ngalan sang pagpasalamat, kag magapangamuyo ako sa imo. Sa pagtelipon sa tanan mo nga mga tao, sa sulod sang imo templo sa Jerusalem, ihatag ko sa imo ang akon ginsan. Ang santos nga kalis aton kinabendisyonan, isa ka pakikampi sa dugo ni Kristo. Ang santos nga kalis aton kinabendisyonan,
Ang pagbasa gikan sa nahauna nga sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga Corinto. Mga utod, kay ginbaton ko halin sa Ginoo, ang pagtulunan nga ginpaalinton ko man sa inyo, nga si Ginoong Jesus, sang gabi nga gintugyan siya, nagkuha sing tinapay, nagpasalamat sa Dios, nagpamihak-pihak sini, kag nagsiling. Ini, amo ang akon lawas para sa inyo. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Sa amuman nga bagay, ginkuha niya ang kupa sa tapos ang panihapon, kag nagsiling. Ini nga kupa, amo ang bag-o nga kasugtanan, nga ginsilyuhan sang akon dugo. Sa inyo pag-inom sini, himuan ninyo ini sa akon handumanan. Kay sa tagsan ninyo kapag kaon sini nga tinapay, kag pag-inom sa sini nga kupa, ginabantala ninyo ang kamatayon sang Ginoo, tubtob nga magkari siya. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Palihog magtindog ang kanila. Ginahata ko sa inyo ang isa ka bag-o nga sugo, siling sang Ginoo. Maghigugmaanay kamo, subong nga ako nagahigugma sa inyo. Ang Ginoo sa inyo. Balasahon gikan sa santos nga ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo, Ginoo. Karon, Vesperas na sang piyesta sang Paskwa, si Jesus nakahibalo nga ang yation, nag-abot na sa pagtaliwan sa sining kalibutan, pakadto sa amay. Higugma gid niya sa gihapon,
ang mga iya sa sining kalibutan, kaginhigugma niya sila tubtob sa katapusan. Si Jesus kagang iya magintuton-an nagpanihapon, ang yawa nakatanom na sa tagipusoon ni Judas nga anak ni Simon Iscariote sang handom sa pagluib sa kay Jesus. Si Jesus nakahibalo nga ang amay magahatag sa iya sang bug-os nga gahom. Nakahibalo man siya nga nagikan siya sa Dios kag magabalik siya sa Dios. Gani nagtindog si Jesus, nag-ubas ang iya kunop, nagkuha sang tuwalya kag ginwagkos ini sa iya hawak. Dayon nagbukbo siya sang tubig sa labador kag nagsugod siya sa paghugas sa mga tiil sang iya mga gintuton-an. Nakaabot siya sa kay Simon Pedro nga nagsiling sa iya, "Ginoo, hugasan mo man bala ang akon mga tiil?" Si Jesus nagsabat sa iya, "Indi pa ikaw makahangop sang akon pagahimuon karon, pero mahangpan mo man ini sa ulihi." Si Pedro nagsiling, "Indi gid ako magpahugas sa imo sang akon mga tiil, tubtubsan-o." Si Jesus nagsabat, "Kun indi ko mahugasan ang imo mga tiil, indi na ikaw akon gintuton-an." Nagsabat si Simon Pedro, "Ginoo, kun magamo sina, hugasi indi lamang ang akon mga tiil, kundi ang akon man mga kamot kag ulo." Si Jesus nagsiling, "Ang nakapaligo, matinlo na ang iya bug-os nga lawas, kag indi na kinahanglan manghugas, luwas lamang sang iya mga tiil. Tanan kamo, mga matinlo na, luwas lamang sa isa." Si Jesus nakahibalo na kung sino ang magaluib sa iya. Gani nagsiling siya, "Tanan kamo mga matinlo na, luwas lamang sa isa." Sang mahugasan na ni Jesus ang ilang mga tiil, ginsuksok niyang iya kunop, kag nagbalik sa iya lingkuran sa lamesa. Nagpamangkot siya sa ila, "Nahangpan bala ninyo ang akon ginhimo sa inyo? Ginatawag ninyo ako nga manunudlo kag Ginoo, kag husto ina, kay amo gid man ako. Ako amo ang inyo Ginoo kag manunudlo, kag naghugas, kag bag-o lang ako naghugas sang inyo mga tiil. Gani dapat man kamo maghinugasay sang inyo mga tiil. Ginhatagan ko kamo sing sulundan, agod inyo himuon ang akon man ginhimo sa inyo." Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Maglingkod ang tanong. Sa aton hinikugbang at team of pastors, pangpungluhan sa aton moderator, Father Jug, sa akon mga utod na kaparian, aton mga seminarista, aton diakono, aton men and women religious nga nagatambong karon, aton alagad nga pangulo sa atong parokya, mga hinikugbang nga utod kang Kristo, mayong hapon sa inyo tanan. Salamat, minsan medyo paang, kag medyo mainit, ari kamo, para mag-upod sa aton mahal nga Dios. Inyo lang kusugon ang inyo nga pagpaypay, pero okay lang na basta upod si Lord, no? Basta kasama si Lord. Mga hinigugma, dito sa Mandawi,
akon kwarto lapit lang gid sa kilid sang simbahan. Daw pila lang kadto pa sa Kristiya na. So hindi malayo nga kung dira lang ko sa Domingo, mga unom ka sermon ang mabatian ko. Isa ini sa mga istorya sang pari sa Semana Santa nga hindi ko malipatan. And may mga istorya kita nga istorya-istorya lang, mabatian naton, malimtan, pero may mga istorya nga nagapabilin kay dalom ang iyang pagdulot kapag igo nga mensahe. Isa ini siya. Suno sa pari, may mag-asawa, and the typical story, they fell in love, they started their family, may duwa sila ka anak, pero suddenly, ang ila relasyon turned sour. Then they began fighting. Una, verbal lang nga singgitanay. Dayon, may physical violence na. Ang lalaki, amo ang nagdeklarar nga give up na ko, hasta lang ko di. And then, ginahambal niya pa nga may ara na siya, iban. And then, naglayas lang siya, leaving ang duwa kagagmay nga bata kag ang iyang misis. It was a heartbreaking moment, especially for the children. They saw the ugly face of betrayal. They felt the cost of the separation. Pero sa kaluoy sa mahal nga Dios, they were able to move on, and then nagdalag ko ang kabataan sa pagpangabudlay sang nanay, nakagraduate sila, and then they were quite stable. All of the stability changed one day when the mother announced one crucial decision. Na-shock ang duwa ka bata. No, it's not what you're thinking. Hindi siya mamana liwat. Ang gin-announce sang ila nanay, amo sini, nakalabot sa iya nga ang iyang bana sa lain nga isla. This is a big island, another island, dying because terminally ill. Tungod terminally ill, kag masakiton, ginbiyaan sang iya to number 2. Kag so, dito lang siya sa payag, all on his own. The mother firmly announced, makadto ko to, sugaton ko siya, kag ipapauli sa balay. Of course, grabe ang wangal sa duwa ka bata. After all he has done, after sa tanan nga pasakit na gindulot niya sa ibo kag sa amon, ikaw na gibayaan, mahinangag ka pa? Na nagkuha ka lang bato nga ipukpok liwat times 2 sa imo ulo. The two children protested, argued, to no avail. Nagdayon gid ang nanay, so ang isa nag-upod na lang. To cut the long story short, ilagin dala pabalik, kag dira sa kwarto, every day, the mother took care of their father. The father who abandoned them when they were small. Gasakit ang kasing-kasing sang anak. Kung makita niya ginahungit sang nanay niya ang iyang tatay. Kaysa ba nga amo sina naghalin ang mga pamuyayaw kag ang pagluib. Do ginakumos ang iyang kasing-kasing kung makita niya nga ginahugasan sang iyang nanay ang mga kamot kag tiil sang iyang tatay, kay amo na ang kamot nga mapintas kag ang tiil nga nagdalagan biya palayo sa ilatanan. Hindi niya mahangpan, pero anhon niya man na kay nanay niya na, ginpasugtan niya. After several months, that man died. And then, ang basang anak te, ano nakuha mo? Ang iyang nanay, wala gid regrets. May ara gentle, serene nga pagyuhom. Kag nagsiling, wala gid ko na ginulsol
sa akong desisyon. Bag-o siya nabugtuan sang ginhawa, ang inyo tatay nakabalik sa Dios, nakabalik sa aton, kag nagpangayo sang patawad. End of the story. Mga hinigugma, tiabi kung ikaw sa lugar sang nanay, ginbiyaan ka na, sugaton mo pa. Hindi lang sugaton, pakanon mo pa. Hindi lang pakanon, tatapon mo pa. Ilabi na nga daw, hindi niya na mahatag ang energy. Wala naman siya may ihatag na kwarta. Talabangan na lang siya. Will you do it? Despite what has been done to you. Ang mga anak represents our common tendency, though hindi gid. Budlay gid. Hindi lang quits na lang ta. But the mother showed not only resiliency of the heart, but a heart capable of loving beyond limits. Kung makita naton bisan gamay lang ang kadalom sa pagkikugba nga wala boundaries or limits, then masudlan naton ang ebanghelyo subong nga hapon. Kag ang aton ginasaulog nga Last Supper Mass. Ano ang bersikulo nga nag-open sa Kapitulo 13 ni San Juan? Verse 1, kabay pa na magpati kamo sa aton diakono, ginhigugma gid niya ang iya, kag ginhigugma gid niya sila tubtub sa katubtuban until the end. He loved His own and He loved them till the end. Verse 1 summarizes the theology of salvation that will unfold one after another. It will set the tone. Diri naton makita ang motibo sang tanan nga pagkapuhaton sang aton Ginoong Jesucristo. Ang motibo will be His great love for you and for me. Tugutin niyo ako sa pag-agda sa inyo sa pag-focus sa word nga till the end. To love till the end can be translated as temporal sense and existential sense. Una, temporal, telos. He will love His own till the end. Meaning till the end of time. Till the end that He is with them. Ihatag niya ang panahon. Di ba kanami, kita nga I will love you till death do us part. Meaning, wala time limit ang gugma ko sa imo. Till the end. Ginatawag kina sa Grego nga translation, telos. Meaning, all my time will be the manifestation sa pagkikugma ko sa imo. Amuna sa mga naghahambal, I love you, pero wala panahon sa imo, questionan na to. Day. Kaya ang I love you cannot be true without presence and time. Amuna ambal ni Archbishop Lagdameo, how do you spell love? T-I-M-E. Sabi no? In the L-O-V-E, you spell it and translate it with time. Si Kristo sa iya pagkabunag, incarnation, sa iya pagdako, subong nga simana sa iya suffering, death, and resurrection, and beyond. Ang gugma ni Kristo is forever till the end of time. In Matthew 28, naghambal siya, I will go with you till the end of time. Ini, I will love my own till the end. Telos. Temporal sense. But it was Maloney during the International Eucharistic Congress who presented another dimension. Ang till the end, hambal niya, pwede gid naton mahangpan bilang telestai. Telestai means to the very end of my existence, to my last breath, till my last ounce
of energy, till my last drop of blood, till my last cognitive thought, ikaw higugmaon ko sa gihapon. Till the very annihilation of my being. And Jesus did that on the cross until his end, until he was tortured, he was crucified, he was hurt, but he gave everything to the very annihilation of his being for love of you and me. Mga utod, telestai. Ang translation ni Maloney is love without limits. Love without boundaries. Parehas gid sang gugma kag kapatawaran agin pakita sang nanay sa iya bana nga nagbiya sa iya. Te, para sa aton, ano ang paghangkat sa sininga panahon? Kita, una, ginaagda sa madalom nga pagkamarasmas nga amo ini ang gugma nga dulot ni Kristo sa aton tanan. Have you ever imagined that you are loved without limits? Abisan kapila ka na makasala, makasandad, kag ang imong tiil mapalagyo, hugasan man gyapon ni Kristo. Just think about that. Jesus knew that the same feet that followed him and he is now washing will leave and abandon him. Hugasan mo pa na. And take note, the same apostles that he will break bread is also the same that will also abandon him out of fear. Will he go on loving? Sapagkat tinuod, dako gid ang akon kakulangan sa paghangop sa sining dipping of the morsel of the bread. Ginaistorya sana sang gamay pa kami diri sa seminarista pa lang kami diri. Excited kami na mag-join sang Last Supper nga reenactment. Kay pagkatapos pa niapon sang apostoles, mabilin ang mga tinapay nga dagko. Di makaon kami nga mga seminarista, no? Pero ginadramatize na. Kagapakilala sila one by one. Ako, si San Mateo. Ako, si Judas. Kag ara gina ang highlight nga makuha si Kristo sang tinapay, itumuy niya sa kalis, kag iya na ihatag. Samtang gahana pa lang siya, ara kami sa bintana, nagalingling, kagambal namon, nan, ara na, lapit na lang, mabalaan naton kung sinugid si Judas. Kaya wala pa man sila sang name tag sa una. Tapos pagtumuoy, kag paghatag, ako, naamugid na siya si Judas. Traidor. Siya gid na. So, ang paghatag sang morsel of bread, ang paghatag sang tinapay, is an act of unraveling the face of the traitor. Pero in the context of verse 1, the next verse is actually the evil entered the heart of Judas Iscariot. May gin-offer nga soteriological meaning si Maloney. Agamuning akon ending. Gin-combine niya ang temporal kag existential, the telos and telestai in the explanation of the Eucharist. By the way, gina, sa tuo ko si San Pedro sa Panyaga, sa wala ko si Judas Iscariote. Kag sa piyak niya si Judas, isa pagit ka Judas. Sadya kay sa una pamangkot ko sa ila daw, hindi sa kabalo ko sino man si Iscariote, kag sino si Tadeos. Pero ginaklaro na niya, Pader, ako gidman si Iscariote. Balko, okay. Tapos ginagintigaan ko man siya. Tigaan ko ni Father Mark Muasi. Tiduwa kabilog, hindi ko maubos. Ginahatag ko ang isa sa iya. Nagalantaw ko kung basi, wala may nagatulok ng ibang nga apostoles. Kini nga tigaan ko sang Muasi, siya na ni. Daw wala may nagabantay.
Kay tanan sila kakaon man. Pero amo na ni, no? Ang paghatag sang tinapay para i-unmask ang traitor. Hambal ni Maloney, ang paghatag sang tinapay is an act of love without limits. Verse 2, verse 1, love. Verse 2, betrayal. Conscious si Lord. Conscious siya sa paghatag niya kay Judas that this man will be weakened and will fall into the temptation of the evil one. Yet still, he would give him bread. Ang iyang akto sang kaluoy, paghangop, pagpatawad, even though wala pa mabuhat ni Judas. It was an act of love and mercy without limits. Budlay na nga daan magpatawad, pero ang tawo nga luiban ka, imo pa hungiton sang tinapay, either hangag ka or ang gugma mo without limits. Amo na ang ginhatag ni Kristo sa aton tanan. As sini nga hapon, sini Monday, Thursday, kabay pa nga makamarasmas kita, I am loved immensely without limits. I am loved without boundaries. My sin may dance away from the Lord, but the Lord will wash it and consecrate and bring it close again. I may betray the Lord, but the Lord will still give me the morsel of bread. And this is what he calls soteriological meaning of the Eucharist. Kada simba naton, mabaton naton ang gugma nga walay katubtuban, gugma nga wala limits, kapatawaran, kag kusog sa pagbag-o, kag pag-ayo. Kabay pa sa aton pagpadayon sa Santos nga Misa, ining pagkamarasmas, kag ini makatulod sa aton sa pagigugma, kag pagpalapta sang love and mercy without limits katulad ni Kristo. So help us, God, kabay pa. Sa sininga bahin, ang aton celebrante, magahugas sa mga tiil sa mga representante sang mga tumuluo sa parokya. Ini nagapadumdum sa aton sang ginbuhat ni Kristo sa katapusan nga panihapon, sang ginugasan niya ang tiil sa mga apostoles, sa pagpakita nga ang pagsunod sa iya, isa kapag alagaray. Nga kita man katulad niya maghinugasay sang aton mga tiil, mag-alagad sa isa kag isa sa ngalan sang paghigugma.
Palihog magtintog ang tanan sa pagpangamuyo. Sa katapusan nga panihapon, kintugyan ni Jesus sa iyang mga gintutunan ang handumanan sa iyang pagkasakit, pagkamatay kapag kabanhaw, agud sa ulugon tubtob sa katubtuban. Hibayaon naton siya kag mapangamuyo kita sa iya. Sa tagsa kapag ampo aton isabat, dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Dunggang ang pangamuyo Ginoo. Kabay pa nga ang ginordinahan nga mga ministro, ang Santo Papa, mga obispo, mga pari, kag mga diakono, mangin malapit pirmi kay Kristo, kag sundo nila ang iya halimbawa sa pag-alagad sa katiling bansang Diyos, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay pa nga ang panguluhan sang aton pungsod, magbiya sang ila kaugalingon nga interes, agud mahatag nila ang tinion, kag kusog sa ikaayo sang aton mga kauturan, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay pa ang mga nagamasakit, kag nagaantos, matagaan sing kaisog kag kabakod, sa pag-ambit sa pag-amtos ni Kristo, para sa kaayuhan sang iyalawas, ang Santa Iglesia, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay pa nga ang aton mga utod nga nagtaliwan na, nga nagbaton anay sang lawas kag dugo ni Kristo, paga-abi-abihon didto sa bangkete sang langit, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. O Ginoo nga amo namay, pamatii kami nga nagapanawag sa imo. Itugot nga paagi sining pagsaulog namon sa Eucharistia, maambit namon ang himaya sang imo ginharian. Ginapangayon namon ini sa imo, paagi kay Kristo, kaamon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod ang tanan. Bahin sa sining aton pagsaulog subong nga adlaw, amo ang kolekta. Kaya mo ini ang isa sa mga konkreto naton nga sabat sa panghangkat sang paghigugma ag pag-alagad sa isa kag isa. Ang kolekta nga ginatipon subong igahatag sa mga nagakinahanglan
sa aton katilingban, paagi sa aton Social Action Office. Ginapangabay gid ang tanan nga maghatag suno sa ila ikasarang.
Magpangamuyo kamo mga utod, agud nga ang akon kag inyo sakripisyo, mahabutan sa Dios Amay, makagagahom sa tanan. Batunon unta sang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan sa kamayaan sang iyang ngalan, sa aton man kapuslanan sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, kabay nga maibayin kami sing takus, sa sining balaan nga sakripisyo, kaysa tagsa namon kapag celebrar sini, matumaniwat ang pagtubos sa amon, ginapangayo namon ni mo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angigid, igo ka mapuslanon sa amon kaluwasan, nga sa gihapon kag tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga Amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Siyang matuod kag walay katapusan nga pari, nga nagtukod sining walay untat nga sakripisyo. Ginhalad niya sing unang iyang kaugalingon, subong biktima sa pagluwas sa amon, kag sa iya kabigituduan sa paghalad, sining sakripisyo sa iya handumanan. Paagi sa amon pagkaon sa iyang lawas, nga yagintugyan tungod sa amon. Imo kami ginpabakod, nagpaagi sa amon pag-inom sa iyang dugo, nga iya ginula sa krus. Imo kami gintiluan. Gani, upod sa mga angheles, sa mga kangheles, kag sa tanan nga nagadayaw sa imo sa langit, nagaamba kami sing walay untat, sang kalantawon sa imo himaya nga nagasiling. Hosana, Hosana, sa kahitaasan. Hosana, Hosana, sa Santos ikaw nga tuod o Ginoo, kag angay gid nga ang tanan nga mga tinuga magdayaw sa imo. Paagi kay Jesucristo imo anak, kag amon Ginoo, kag sa gahom sa Espiritu Santo, imo ginabuhi ag ginapasantos ang tanan nga mga butang. Wala kagid nagauntat sa pagtipon si isa ka banwa para sa imo, agud nga ihalad halin sa pagbutlak sang adlaw, tubtub sa iya pagtunod, ang himpit nga sakripisyo sa kahimayaan sa imong ngalan. Gani o Amay, agi sa Espiritu Santo, pasantusa ini mga dulot nga amon gintigana para sa imo, agud na mahimo ini nga lawas kag dugo sang imo anak kag amon Ginoong Jesucristo nga nagsugo sa amon sa pagselebrar sini Eucharistia. Sadto nga gabi isang pagluib sa iya, iya ginkuha gipamiyak-piyak ang tinapay nga nagpasalamat sa imo. Iya inigin panagtag siya mga gintutunan nga nagasiling.
Bagkuha kabutanan ka magkaon sini, kay nimo ang akon lawas, nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon, ihaging kuha ang kalis nga nagpasalamat liwat. Ihainigin palibot sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan ka maginom sa siling kalis, kay nimo ang kalis ang akon dugo. Ang dugo sang bag-o kag walay katapusan na kasugtanan ay gaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ibantala na to na misteryo sa pagtuo. Gani o Amay, ginasaulog namon ini subong handumanan sa pagkasakit sa imo anak sa pagluwas sa amon. Sang iya makatilingala nga pagkabanhaw, kag sang iya pagkayab sa langit, samtang ginapaabot namon ang iya may mayaon nga pagbalik. Amon ginahalad sa imo, sing mapasalamaton, ining balaan kag buhi nga sakripisyo. Tamda sing may gugmaon sa sining halad sa imo simbahan, ang biktima nga naghalad sa iyang kabuhi sa paglugpay sa imo. Itugot na kami nga napabakod sa lawas kag dugo sa imo anak, mapuno sa nga Espiritu Santo, ag mangini sa kalawas ag panghuna-huna kay Kristo. Kabay nga iya kami himuon, nga walay katapusan nga dulot sa imo. Agod maambit namon, unang palanublion upod sa imo mga pinili. Ilabi na gid upod sa Santa Maria Virgen Iloy sang Dios, upod kay Senior San Jose, sa imo mga apostoles kag martires, kay Santa Isabel de Hungría, nag-upod sa tanan nga mga santos nga paagi sa ila pagbulig, nagasalig kami sa imo dayon nga pagtabang. O Ginoo, tungod sining biktima nga nagpakiguli sa amon sa imo, hatagi ang bugos nga kalibutan sang pagidait kag kaluwasan. Paliguna sa pagtuo kag sa paghigugma, ang imo Santa Iglesia nga nagapanglakaton sa sining duta, ang amon Santo Papa nga si Francisco, ang amon obispo nga si Medifil, ang tanan nga mga obispo kag kaparian, kag ang tanan nga mga tawo kag gintubos sang imo anak. Umaluluyon nga Amay, pamati ang mga pangamuyo sining katilingban nga imo gintipon diri. Tipo naman pagi sa imo gugma ang tanan nimo nga mga anak bisan diin sila. Dalha sa imo ginharian ang amon mga utod nga mga Kristiyanos nga nagkalamatay, kag ang tanan nga nagtaliwan sa sining kalibutan sa imo pagkaabian. Ginapaabot man namon ang pag-ambit sing dayon sa imo himaya upod sa ila. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo, kay paagi sa iya, imo ginahatag sa amon ang tanan nga mga kaayuhan. Paagi sa iya, upod sa iya kag dira sa iya, inahatag sa imo, Diyos, sa may makagagawom sa tanan, sa kaisan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. 'Di ba, Lord? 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 Amen. 'Di ba, Lord?
Tugod kay ginsugo sang aton manuluwas, mga buyo kita sa dako nga pagsalig, suno sa gintudlo sa aton. Matuman ang iyong pagbuong diri sa duta, siling sang sa langit, nagano kami anong hapon. Sa amon. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan, at tagi kami sa pagidait sa among mga inadlaw, buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala, kag paliko na kami sa tanan nga mga palaligban, samtang nagapaabot kami sa bulan nga adlaw, nga amon ginalauman, nga magabalik sa Jesu Kristo, nga amon man luluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa imong mga apostoles, ang pagidait kinabilin ko sa inyo, akon pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imong simbahan, agsuno sa imong ginsiling, at tagi sa si pagidait kapag iusa, ikaw nga nagakabuhi ka nagahari, sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo, ihara gihapon sa inyo. Pagyaraman sa Mga utod, maghatagay kamo sing paghidait.
Yari ang kordero sa Diyos, nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan ang mga ginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dili ko takos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Apang imit lang lamang isa ka pulong kang mag-aayong akong kalat.
Palihog magtindog ang tanan. Mga muyo kita, O Diyos nga magagagahong, amon gin selebra diri sa duta, ang katapusan nga paniapon nga gintukod sa imo anak, kabay nga matiguban kami sa isa kadlaw, sa pagtambong sa bangkete dira sa imo ginarian. Ginapangayo namin ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Subong ginasugdan nato ng pagsimba sing pinasahi sa presensya ni Kristo sa Eucharistia. Magluhod ang tanan. Ang representante lamang sa mga tumuluo ang magaupod sa solemne nga pagsaylo sang Santissimo, palihog magsunod sa seryales, sindihan nila ang ilang mga kandila. Ang tanan magpabilin nga nagaluhod kang nagatulok sa Santissimo samtang ini ginasaylo.
Diri nagasugod ang aton pagpulaw, upod sa Ginoo sa tanuman sang Getsemani.